may syudad diri sa Iloilo like coverage sa restaurants kalangitan and from time to time posible nga magtupa mga buyo sa Santo sa Rosario mga karanyuman. decision. Pwede si Baluuntan ay ang sa pagutong sa mga buhig at sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kikipagpautan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi sa wala ring katapusan. Amen. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawo ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ng imong pagbuot diri sa duta, siling sang salangit. Katagan mo kami niyan, tingganon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panangay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sini isang ginsuguran sa karon ka sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton pamalandungan ang 5 ka misteryo sa kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay ang pagtunda ni San Gabriel kay Birhen Maria. Ginapadumdum naton kung paano nangintawo ang anak sang Dios para sa kaluwasan sang katawuhan. Salamat kay Maria, ang mapainubuson ni Birhen sang Nazaret, nga naghuo sa plano sang Dios. Amay namon, niyara ka sa mga langit, pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amo ng imong ginharian, matuma ng imong pagbuot diri sa duta, siling sang salangit. Katagan mo kami niyan, singkanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Nawawaring katapusan. Amen. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawo ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ng imong pagbuot diri sa duta, siling sang salangit. Katagan mo kami niyan, tingganon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panangay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala.
Nyan kasaura sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kasaura sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloisa ang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kasaura sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sining sang ginsuguran sa karon ka sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton pamalandungan ang 5 ka misteryo sa kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay ang pagtunda ni San Gabriel kay Birhen Maria. Ginapadumdum naton kung paano nangintawo ang anak sang Diyos para sa kaluwasan sang katawuhan. Salamat kay Maria, ang mapainubuson nga Birhen sang Nazaret, nga naghuo sa plano sang Diyos. Amay namon, niara ka sa mga langit, pagdayaw